Sa number 3, Malakanyang nakatutok sa mga problema sa agrikultura sa Negros sa Subong. Nagpasalig ang Malakanyang sa mga Negrense nga si President Ferdinand Marcos Jr. ang naga-monitor sa agricultural issues nga nag-aapekto sa karon sa Negros Occidental. Pareho sang kahalitan nga dala sang red-striped soft-scale insekto kun RSSI sa katubuhan. Kagang pag-ban sa United States sa blue swimming crab sang Pilipinas. Sunod kay Secretary Benhur Abalos Jr. Ang presidente ang nakatutok sang iya atensyon sa sini nga mga problema kag nagmando sang pagbulig sa paghatag sang kalubaran para diri. Ginmandoan sang presidente si Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel kag si Abalos nga tutukan ang ini nga mga problema sa karon. So, Negros, I've heard your problems about the pests, and I've also heard about your problems about the blue crab. No? The president is on top of this, has already tasked si Secretary Chu about this, but my office will try to follow up on this. Asahan niyo po ito, ha?